Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa nagapanguna natin ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Gobyerno Probinsyal sang Negros Occidental kag PhilHealth nagapabilin ang maayo nga relasyon. Councilor Bariban nagpanugyan nga ipabilin anay ang barriers sa mga PUVs. Sa balita national, water supply kag sanitation projects, ginapanawagan nga hatagan prioridad sa mga LGUs. Vice Presidente Robredo magapagwasing COVID-19 recovery plan. Sa balita international, 19 patay samtang 50 pilason sa ginatake ang military hospital sa Kabul, Afghanistan. Sa balita sa sports, Taekwondo National Team nagdala sa mga medalya sa online competition. Balita entertainment, DFA ginapakaka sa MTRCB ang isa ka episode sa Netflix drama nga Pine Gap. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan kung ano ang dapat kag hindi dapat himuon sa imo nga gutang. Maayong aga Bacolod, mga aga bilong kabahin sang Western Visayas. Karong adlaw, Miyerkules, Nobyembre 3, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 kay nasang kagahon nakita ng low pressure area, mga 70 kilometros na katundan sang Dumaguete City, Negros Oriental. Samtang isa pa ka low pressure area nakitaan sa 1025 kilometros na sidlangan na minhan na sidlangan sang Visayas. Ang northeast monsoon na nagapekto karon sa Luzon. Ang Western Visayas lakip na ang probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Mangin magalumon ng kalangitan nga may lap-talap na pag-ulan kag pagpanaguo bangod sang LPA. Kasarangan tubdo mawas kung mahuyop sang hangin gikan na sidlangan ang mabatyaga naman sa isla sang Negros. Ang baybayon ang mangin makhanay tubtob kasarangan ng pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:35 kaina sang aga, magatunod naman las 5:20 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtob sa 26 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon, dira sa kay Sol Lama Barnatsa sa may Thailand. Sawadika! Sawadika. Yes. Kay Enrico, nakita ko na, kay istorya ko si mo, no? Amang Sawadika, bla nakita ko na sa movie, nakita ko bla mo nang ilang. Mo nang ilang greetings. Sawadika. Kudo kung ikaw yung mag-greet siya daw ka Thailander gid si mo. Yes, of course. Ang mo gina siya dapat. Gina-practicean ko gina. Remember mo, lipat ko sa ngalan ni Mama. Siya na balang nag-trending, na balang nga Thailander, bala si Mama. Ano niya? Si, nang daw kalaway. Ano kalaway? Si Mama, Mother or Mama? Mother. Si Basta, Miss Sol, kabalo ni Guro ay. may daw engine ang punta, bla mo. Ropang, Sitang? Sitang? Sitang, Oh, no? daw. Papa Sitang or Mother Sitang. Good morning lang say yes. Good morning. Ka. Ako ngayon siya, no? Oo, ka ngayon. May nakita mo kung isa ka, inabalang ka trending, kita ka na sa isa nga nang gasakay sa jeep, tapos daw pangakig, siya bilang babae, ka pangakig. Oo. Pangakig, siya bilang nabalang, Miss, sukli niyo po. Daw ka pangakig, siya daw angry, siya bilang pirmi, tapos daw humay mga hugot, saka makakita ka na nga. Wala. Tapos, amo na, ako mahulog. Daw na mo na sa kita ko may ara siya partner pag sa ulihin nga kuan niya sang iya nga post na siya nga nag-post bala. Ay partner yung sino ya si Senator
Sani Anggara. Ato. Gali. Basta mga mo naging video, i-send mo na sa akon para kita man ko. Gani. Da may hugot na ang yan ay ang vlog ya. Da may hugot sa bla pirmi, da may hugot sa bla. Ako na iya ya. Da may hugot siya. Nagpatok man, da mo gano. Da mo patok na. Patok na siya. Nainggit man siya. Nakita ko na sa kado pirmi, do akig na saya do akig. Sige. Oy, ihada ko Carol Montoya, may agad ra sa imo ihadang. Musta ka na? Yes, Miss Carol, good morning. Oo, dugay ta wala ka seen each other. Yes, seen each other. Bongga. Erlinda Castillones kuno, good morning. Ani Bobadilla, Karina Esponilla, kag Edison Manuel. Ara sila sa Quezon City. Good morning to you all. Yes, mayong aga. Amo nang ito. Mga office mates niya gali ini, office mates sa okay. National Printing Office. Hindi siya magpuli sa December na. Puli guro balo ka mapuli gina saya kay mamaskwa na saya. Oo. Bagay. Mamaskwa siya. Kay Ana Ismail Lucila. Kay Lisa Joy Elon Amoroso, morning sa imo. No? Virgil Legaspi Coloso. Kag kay Victoria Villaflor Swansing. Sige. Standby na kita sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, yun pa siguro ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga nagapabilin ang maayo nga relasyon sa gobyerno provinsyal sang Negros Occidental kag Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Suno kay Diaz, nagapadayon ang partnership sang PhilHealth sa mga ospital nga inadumalahan sang probinsya bagod madamo sa mga pasyente ang wala sa ikasarang sa pagbayad sa ila hospitalization kag bulong. Duha pa ni Diaz, hindi balikawan nga may nagakatabo nga denied claims kag return to hospital apang may team nga nagatutok sa pagsulbar sa mga problema. Patag pa ni Diaz nga sang mag-umpisa ang pagpangalagad ni Governor Bong Lacson 80 tubtob 100 milyones pesos ang utang sang gobyerno provinsyal sa supplier sa mabulong para sa mga pigado nga mga pasyente. Apan sa karon, ini nagalamot na lamang sa kapin 10 milyones pesos bangod sa pagbayad man sang PhilHealth sa probinsya. Nagligad October 30, nagpaandam ang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated nga may pila sa ilang miyembro ang hindi na mag-renew sa accreditation sa PhilHealth bangod sa wala mabayaran nga claims sa COVID-19 cases umpisa sang nagligad nga tuig. Nagpanugyan si Councilor Archie Baribar sa mga driver kag operators nga ipabilin anay ang mga barriers sa mga public utility vehicles sa PUVs. Ni kasunod sa anunsyo sa Department of Transportation nga pagkakasang barrier umpisa Nobyembre 4 kag tugutan ang 70% ng kapasidad sa mga PUVs. Si Baribar ang author sang face mask, face shield kag social distancing ordinance sang syudad. Ginpahig sang konsehal iya paulato ng memorandum sang DOT bangod posible mayara sa mga exemptions kag tinguan nga ma-reconcile ang protocol. Sudo kaya Baribar mas maayo nga sobrang pangaman sang sa halugan ang restriction. Gini-ehemplo ni Baribar nga nagkalain-laing nga protocol sa kada 15 ka adlaw kag kun kakaso ng barrier base ibalik naman ini sa palabuton kag dugang nga gasto sa mga driver. Sa karon suno kay Baribar hindi pa maamyenda ang ordinansa, magluwas na lamang kung mayara na sang constant kag permanente nga sitwasyon. Samtang gintala na naman sa Election Registration Board o kung ERB hearing o kung ang ERB hearing sa mga nagparehistro sa Bacolod sa mabot nga Nobyembre 11 kag 12. Sunod kay Elections Officer Attorney Katrina Kanya, 8,210 ka mga aplikante ang ilang akomodar sa extended registration halin sa Oktubre 11 tubtob 30. Duha pa ni Kanya, sa Nobyembre 4 pa ang posting sa notisya sa ERB hearing. Kapag katapos sa sining adlaw, magabato na ang COMELEC kung mayara sa mga petisyon. Ang ERB hearing ang ginpatigayon sa mga nagparehistro
antes malakip ang ilanganan sa opisyal ng botante sang syudad. Ginalaw man ni Councilor Archie Baribar nga mapatuman sa 2022 ang ladder rise nga pag-release ng cash benefits sa mga centenarian sa syudad sang Bacolod. Ini matapos sa pasiguro si Baribar ng Day Mayor Evilio Lunardia kay City Budget Officer Imelda Williams nga i-ordinansa nga ginaprubahan sa 2019 ang ginpainan na sang pondo sa 2022 proposed budget sang syudad. Nasaad sa ordinansa nga ang 80 anyos nga senior citizen na makabaton sang 10,000 pesos, dugang nga 10,000 pesos sa pag-edad sa 90 anyos, kag dugang nga 80,000 pesos sa pag-edad sa isa ka gatos. Ginpahayag ni Baribar may ginpain nga 15 milyones pesos nga pondo sa pagpatuman sa ordinansa sa 2022. Ginpatag ni Baribar bangod sa limitado nga pondo mayara sang ginabalay nga implementing rules and regulations kag pagatagan sang prioridad ang mga senior citizens sa mga social o kuno nga mga social pensioners, indigent, bedridden kag PWD. Naglibot naman ang City Legal Office sa downtown area kag tanan nga merkado sa syudad sa Bacolod agud usisaon kag sawayon ang mga illegal vendors. Sa interview sa Aksyon Hotline, gipahayag ni Executive Assistant Erne Pineda nga hindi man pagdakpon ang mga illegal vendors kag sabaylo sawayon lamang bago nahangpan man nila nga pigado subong ang pangabuhi kag kinahanglan mangita sang remedyo. So kay Pineda, may mga vendors man nga hindi na pangremedyo ginahimo kundi pag-abusar na. Naibaluan nagdinagsa ang mga illegal vendors sa downtown area sa syudad sa Bacolod, labi na nga wala nagapangsaway ang CLO bangod masako man sa pag-assist sa COMELEC sa ginpatigayon nga voters registration. Epektibo Nobyembre 1, 2021, nagretiro na si General Services Office Head Melvin Recabar. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Recabar, 8 ini kabulan nga nagpangalagad sa GSO umpisa Pebrero 2021. Suno kay Recabar, sa 64 anyos, wala niya ginaubos ang tubtob sa 65 anyos nga compulsory nga edad para sa pagretiro. Ginpahag sini nga sa malipot nga tion, iya ginpadayon ang mga programa sa iya ginbuslan nga si Anay GSO Head Jerome Solinap. Si Recabar ang nagsulod sa gobyerno sang tuig 1986 kag nagserbisyo sa sulod sang 35 ka tuig. Water supply kag sanitation projects ginapawagan ni hatagan prioridad sa mga LGU. Samtang Robredo magapagawa sang COVID-19 recovery plan. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy! Dati ginagamat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar. Ay, George Gargaseran, good morning dira sa imo nya kapeta. Ay. Kaya enjoy your coffee sa mabugnaw nga panahon. Sige, Miss George kape da kay kape man kami di at least dungan kita pangape. Yes. Okay? Oo. Ay kawya ko lang to kape sa akon to ho. Wow. Sige, makuha lang ko to karon action boy. Kaya ang amon di nga stock sa station, ginadala ni action. Sa iya nga cabinet. Hindi pwede nga daw may ara man kung akon niya. May ara ka man. Sorry. Nagsala. May ara man siya galing nga iya mga action. Gina-correct ko lang. Kita mo na gid nga friend kami ni Mr. Nanding Kudarnal. Good morning din kay. So hindi kami guru Sir friend. Nanding. Good morning. Good morning, Sir Nanding. Agree to siya black karon on air. Kag si Nonoy. Yes. Nonoy Kag si Kudarnal. Ma'am Maria. Mm. Ano kaya ngalan? May ayo na siya, nalipat ko sang tawag nila. Basta sa Mayang. Not sure. Basta. Rochelle Evangelista, good morning man sa imo. Angela Gayondato Castillo. Inday Blaza, Jean Oisiser. Sige, ka naman. Ako naman. Ikaw naman. Sige. Brahman, buwari. Sorry. Kaya, di nga Miss Gino Kay Isiser. Puffy Grace. Puffy Grace. Dali lang. Kaya do layo na Kuya Gor. Puffy Saan Grace. taga ba? Sa Temple kubla, Villa. sunod ka muna. Lainay bala mera kaginagani nga lain sa imo dang lakat. So sige na. Lakat. Kay Puffy Grace Tempervilla, good morning. Kay Papa, ano ni? Kay Papa Eric? Papa Henry? Oo. Si Kwana, si Kevin Henry Hindi bala? abi ko Kaus, ano nang Kaus? Kevin Henry, si Kagawad, Kagawad, alagad Kevin Henry. Oo. Kag si Sir Eric Tenerife, no? Sa alagad the radio, good morning. Yes, correct. Miss Sol, si Mother Sitang. Good morning man kay Renato Sapio. Uy, si Tokayo mo. Tokayo. Mayong agad sa inyo. Delmar, good morning. Miss Gino Isiser, good morning man. Kay good morning man kuno kay Captain Bibing Liha sa Hinubaan. Yes, tara nga tag Hinubaan, maayong aga. Yes, kag kay maaga. Sir Awin Torres, good morning lang. Kag kay Kagawad Melchor. Baroka Rombinas. Yes, good morning. Dayna Magbato Malabago, good morning. Good morning man kuno sa Hinubaan Eagles Club members. Kag kay Mayor Strauss ang Hinubaan. Good morning. Angela Gayondato Castillo, maayong aga. Si Alison Acevedo, good morning man.
God bless Bacolod City. Okay, God bless. Kay Ma'am Van Mayo, good evening. Action Boy and Miss Dorel, I'll stop by the studio. Kasi mapuli siguro ay. Pero may nakabutang nga joke. Malay mo, no? Malay mo. Oo, kaya ano na daan, medyo halog na nga daan subong Action Boy. So, watching while eating sang dinner, nga manami turns. Hindi na po ang manami turns, feeling ko kay Action Eric. Sa Action Night Patrol. Manami turns. Okay, sige, enjoy your dinner, Ma'am Van. With Dr. Matt Mayo. Yes, your body. Kay Ray Baryoga, good morning, mandre sa imo. Kag sa imo nga supling. Ako na lang mag-greet sa imo mga supling nga daan. Levi Logo, good morning. Dra sa may Charito Heights. Kay Roger Torre Carion, good morning sa inyo nga duwa. Kag sa taga Panokoy ko no. Dala na dra sa Action Boy kay taga Panokoy siya. Miss Ana Sinoro, good morning. Kag later, bala pa salamatan, ta si Miss Rona Rida Trava, sa iya bala nga bayi-bayi. Masarap na bayi-bayi na. So, pasalamatan. Kay do ba si wala siya ga-monitor di subong sa aton niya. Makuan ko pa na karon matilawan ko pa na karon kay sini ko lang aga. Ay, wala mo pa nabuksan, no? Yes, na. Sige, buligan na karon bukas. Oy. Siyempre, ang ako yung pagbulig bukas, may may balairan ka na naman sa Good morning dira kay Ma'am Luisa Luing Melos, may aga dira sa imo sa Bago City kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Oy, nadali ng birthday no? Ano tong plano sa birthday niya? Pag-sure ka mo sa Saturday na. Sige lang, maano lang ta, ma-chat tayo lang ta. This actually, ano nang hambalya? Okay, malang kuno kung lingkulatong ka na muna. One. Na lang to kamo lingkulatong ka na muna. Dulungan kita kay One pa man no, it's either kung panyaga to, mapanyaga lang ko gamay lang ya ino kadidto ko gyud moon sa bago. Kaya wala pa ko diyan nalipat ko mamangkot kung dinner to or panyaga nga. Bisa no, balita bisa na oras mo lang ko no. Bisa na malang oras. Sige. Hindi lang aga kasi actually na rin pa di mo. Sige, maano ta? Tinguan ta na. Tinguan. Kay Veronica Santillan Manukan, good morning man dira sa imo. Kag of course kay Jean Buarom dira sa Bago City, mag-aga man. Yes, good morning. May sap kita wala. Ano subong? November 3. Sige, buwas pa. Sa 5 pa kita. Sa 5 pa. Sige. Kay Dina Decrepito, greet niya lang ang sister niya, happy birthday! Sa kay Dems Harkeo. Happy birthday, Dems Harkeo. Alin sa kay Sismo Dina Decrepito. Sige, standby na kita sa aton mga balita national. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon.
Desisyon 2022, The Pre-Election Survey. Himanoon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. This is Standard Time, las 7:28. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, nanawagan ang Department of Interior and Local Government sa tanan nga local government units nga i-prioridad ang water supply kag sanitation projects sa mga wala sang tubig nga komunidad kag malayo nga malugar. Sunod sa DILG, kinahanglan i-prioridad ang nasambit nga proyekto bilang kabahin sang transition plans base man sa ruling sang Korte Suprema sa Mandanas Garcia umpisa nga kaso umpisa 2022. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo nasaan sa Mandanas ruling nga kinahanglan ihatag sang kada LGU ang nagapanguna kinahanglanon sang isa ka komunidad kalakip na ang libre nga maka-access sa matinlo kag bastante nga supply sang tubig. Sa inalom sa Executive Order No. 138 nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte, ang tanan nga LGU kinahanglan magpreparar sang plano sa ilang papel kag responsibilidad sa gobyerno nasyonal. Ginpahayag ni Dr. Edsel Salvana, miyembro sa Department of Health Technical Advisory Group, nga samtang manubo pa ang vaccination rate sang pungsod, mas maayo nga tagan sang prioridad ang mga wala nakabaton sang first dose antes magatag sang booster shots. Sa virtual briefing, ginpahayag ni Salvana, tinutuyo sini nga malikawan ang madamo nga mga hospital o kung madamo nga ma-hospital kung unahon ang wala pa mabakunahan sang sa usaron ang bakuna bilang boosters. Suno pa sa eksperto, importante man nga mabakunahan ang mga minor de edad nga edad 12 tubtub 17 anyos antes panumdumon ang booster shots. Nagpanugyan si Salvana nga ang minor de edad ang pwede nga malatnan kag makalaton sa mas madamo nga tao makadevelop sang severe COVID-19 pero manubo ang risgo ikumparar sa matigulang o kung nalakip sa vulnerable sector. Diyan paniwala naman ni Comelec spokesperson James Jimenez ang aligasyon nga si Vice President Leni Robredo ang iya ginapatungdan sa tweet sining may kang tanan sa issue sang vote buying. Gintawag man Jimenez nga unfair ang pagpakamalawot sa iya nga tweet. Paatag sang Comelec spokesman, unfair ang pagpakamalawot sa iya tweet tungod makapila naman niya kabeses gina-post sa social media ang kaangay nga issue apang natabuan lamang sang pag nag-tweet ini may una na nga nakapalayag angot sa vote buying. Sa tweet ni Jimenez, ginpanumdum sini nga ang vote buying isa ini ka election offense nga wala nag-absuelto sa financial situations kag maayo nga tinutuyo. Ang tweet ni Jimenez nagwa matapos ginpahayag ni Robredo nga pwede matunon sa mga Pinoy ang intanya nga kwarta sang kandidato kabaylo sang boto apang butuhon kung sino ang nagakabagay nga magpungko sa pwesto. Ginanunsyo ni Vice President kag Presidential Aspirant Leni Robredo nga magapagwa ini sang COVID-19 recovery plan sa Nobyembre 3 so kung subong adlaw. Sa isa ka video message ginpayag sang Vice Presidente nga ang iya COVID-19 recovery plan ang ginbase sa pagpakig-istorya sa mga eksperto nga ginabug-usan sa mga epidemiologists, public health consultants, mga ekonomista kag iban pa. Liwat man nanawagan si Robredo sa iyang mga supporters nga makigangot sa mas nagakinahanglan kag ginabudlayan sa panahon sa COVID-19 na pandemic. Nagapati naman si Senator Ronald De Rosa nga may tuyo pa si Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili sa 2022 elections. Gihimo sang senador ang pahayag matapos ipamangkot kung anong tikang sang PDP Laban faction sa idalom ni Energy Secretary Alfonso Cuse agud kumbensyon ang presidente para magpapili sa tuyo nga mapabakod ang ila Senate slate. Sa piyok, sunugin pahayag ni De La Rosa nga mas maayo nga maghalin mismo sa presidente ang pahayag kung bala magapapili pa ini o kung hindi na. Ginpasiguro naman ni Department of Labor and Employment o Condoles Secretary Silvestre Bello III nga bayaran sa Saudi Arabia ang utang nga sweldo sa mga overseas Filipino workers nga naglabot sa 4.6 bilyones pesos. Suno kay Bello kalakip sa mabayaran sa bulan sa Disyembre ang malapit 9,000 ka mga OFWs. Una diri nakigsapol si Bello sa mga opisyal sa Saudi o Saudi Arabia angot sa issue sang wala na bayaran nga sweldo sa OFWs. Tungod man sa issue, unagin pangabay ni Bello nga hingyoon niya kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpatuman sang deployment ban sa Saudi Arabia kung hindi masulbar ang nasambit nga issue. Ang ato na pangunang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka ba? Amigo tada Melili Oligo, good morning man sa may Banis Cafe sa Barangay Tangub, no? Kay Eddie Pioho, good morning dira sa imo, watching from Royal Meadows, Villamonte. May concern ko ditani, sir, ang amon basura balatani. Kung magki-pick up sila, hindi lang adlaw nga Domingo. Okay. Ano man? Bali, once a week lang ginapick up. Hindi lang adlaw kuno nga Domingo. Yara man ako isa ka barangay, sa isa ka twice a week na pick up. Mati ang iyang request ani, concern niya, hindi na Domingo nga man. Basi simba siya, wala siya sa ila or basi may activity siya kada Sunday. Kundi samon bibalay. Kundi way kami perme. Pag adlaw na gani nga man pick up sang basura bala namon, ginabutang namon ang amon nga basura sa amon gwa ginakabit lang bala. Tapos mayara kami da nga concern man nga tupad. Nga ginakaila. Nagpaon nila na iya kagunaran ng basura. Pwede gina. Pero siguro pwede ka nakakuan amigo Ede sa kuan sa barangay nyo pagigangot ka da. Kag istorya kay malukan ng schedule na naka-schedule. Naka-schedule So balalan ta sa inyo barangay ako maka-request Kung nga probahan sang mayoriya ti basi pa lang masugot ang IPM. Kay ipadangat na sang barangay sa IPM, no? Kay F Smart Tadeo Salcedo, may agaman monitoring from Tanza, Cavite, no? Kag sige. Dira sa DK Kapihan, may aga dira sa tanan nga nagapangapeha sa mga customers dira ni Christ Gabriel. Ano gani sige nga apelyido ya? Tanatan. Sino? Chris Caripol, tanatan nga sa Christ, You Christ Gabriel. Gabriel. Sa DK Kapihan lang. Sila Carlota. Okay, sige. Randan pa yung ngayong, may agaman sa imo, Jan Acosta. Good morning. Kay kagawad ulay balahon dira sa may Barangay Kabug. Bacolod City, no? Kag may aga dira sa imo. Dami mga ginapangita ko lang iban nga mga balita nga way ko makita mo. Print ni ano. Daw pilagid ka mga sige lang. Talakayon tayo na karon sa aton nga business meeting. Business meeting. Kaya nga mo nga face mask sa lodlo gali line color no. Siyempre colorful. Daw kasunod ka sa kita ko sa may sa DCRS bala sa ilang TV news bala DCRS TV. Nga may ara da isa ka anchorman nga kung anong color sa bayo amo nang color sing iyang face mask. Tay wala ko subong nag-white kay basi gudugalotaw na lang ko blaw. Kay naka-white. Kay kung nag-white, biko hindi ka white ka subong tapos nag-white ka sang imong face mask daw ka angel sa imo. Wow. Gumawa mo ko na siguro balita. Yes, nakakaragman. Kare. Sila ni Edi, gali simbas la kung Domingo. Tsakto gig ko. Pero kung ako mo na ako mo technique mo nga somebody nga may ara ka lang bala nga liugon nga basi magkuha ka ng basura liug lang ko ay or pwede man ibutang mo na daan sa kung diin gina-pick up sang Di kay usually ka na kung ibutang mo basi bala hindi maglabay ang basura. May ara man best mo nga sa schedule mo na nga hindi sila kalabay or kung isa makadtos la puno na blasla hindi ka na malambutan. Muna.
Ti mo na nga na, para sa akon gina mo ko na yan mo nga may ara na daya nga. May kakuha lang, ginalihog mo lang. Bigyan mo lang na daya niya pang okay. Kay classmate ko Evelyn Duca Cantolino, may aga dira sa imo Evelyn. Sakay Regal Galvez watching from Cabancalan City, no? Sa doon ko na makita si Miss Yvonne Busharaw. Basta siguro siya. silently watching. Silently watching. No, sako ko si Miss Yvonne, no? Araw ang may balita naman to, bisa ng Sinovac nawawala makalipas ang 6 hanggang 8 buwan. So kinahanglan booster shots, no? Kag ang DOH may araman nga kabalaka nga base sa December kuno ni base maglinat na ilinatunay naman bla. Tunay festival naman. Hindi talaga napag-ipaminsarunan. Gani man. Hindi mo paminsarunan. Pero ginkuha na, daw panugutan nila ang caroling, ang kag-ibang pang Christmas activities. So that would include Christmas parties. Kung magpanaog na sa alert level 2 ang Manila. Kamu mo na di sa ato na. At sa aton sumong kanubo naman ang kaso mo, no? Kapon pila, 20 lang. 20 lang. Ang Iloilo ganing nga numo pagid siya. Oo, do pito lang sila yan. Or anom, no? Province do anom, pito ang city. City, oo. Wala sila schedule, sir, kung pagwa namon ginalapta sa mga ito. Okay. Actually, may regular schedule ginaya. Check mala sa barangay. May regular schedule kasi pwede na yung kuan lang daw, random lang ang pagkuan. Hindi na pwede. May regular schedule ginaya yung kuan. May schedule na per barangay. Ang IPM, may regular schedule na sa pagkakot sa basura, no? O ihada ko, Maria Murayama. Good morning dara sa imo. Yes, sa may Japan. Sa may Japan. Kumusta ka na, Yada? Okay na to? Kumusta, Miss Maria? Di pwede naglika-operate man sila ni Miss Maria. I think nag-operate na sila. Nagbalik na sila. Galing walang takabalo, kay daw wala ta ma-invite naman bala. Oo, wala naman siya na pag-invite sa aton kabalo ta dahil nag-operate na. Pero nakita ko sa Facebook, si Marjon bala, mother niya, Marjon Rivera. Nakita ko na mo na nag-operate na ang iyang comedy bar. Very good. Sining ko gani. Galing kay daw ay pa ko time nga maglagaw-lagaw bla ng gabi. Especially nga. Wala agi jud time. Lain sa una nga. Lain sa una nga dami mong time. Asos. Sige, standby na kita sa aton dugang nga mga balita. Kag sa detalye, Balita International, 19 ang patay, samtang 50 kaiban pa ang pilason sa ginatake ang military hospital sa Kabul, Afghanistan. Duha ka explosions ang natabo sa entrance ng hospital antis ginsundan sang tiniruhay sa sulod sang hospital. Ang madugoon niya pag-atake ang kasunod sang pag-take over sang Taliban sa pungsod. Ang mga pag-atake sa Afghanistan ginapasibangod sang Taliban sa Islamic State Group local chapter. Sa negosyo, ginansyo sa Cebu Pacific na 100% sa ila active flying crew ang fully vaccinated na. Ginpahag ni Vice President for People Department Felix Lopez nga napatigaw nila ini paagi sa kaugalingon nila nga employee vaccination program kag pamagiangot sa pila ka lokal nga gobyerno sa pungsod. Ginpahag naman ni Captain Sam Avila, Vice President for Flight Operations, may mga piloto kag crew sila nga nakapabakuna sa tagsa nila ka LGUs sa tuyo nga maproteksyonan sila kang ila pamilya batok sa makamamatay nga balatian. Sa kabilugan, 98% sa mga empleyado sa Cebu Pacific ang bakunado na. Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 50 pesos kag 47 sentimos, Singapore dollar 37 pesos kag 40 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 48 sentimos.
Kag sa ato naman nga balita, entertainment, ginmanduan sang Department of Foreign Affairs kon DFA ang Movie and Television Review and Classification Board kon MTRCB nga abisuhan ng Netflix nga kakaso ng isa ka episode sang political drama nga Pine Gap nga nagapakita sang mapa sang illegal nga 9 dash lines in China sa West Philippine Sea. Sunod sa DFA, nasambit nga episode ang isa ka paglapas sa soberenya sang pungsod. Dugang pa sang DFA, nag-file na sila sang reklamo sa MTRCB angot sa nasambit nga episode nga ginapagwa sa kilala nga streaming service. Balita sa sports, nag-record sa nakakuha sang medalya ang Philippine National Taekwondo Team sa intrahan nila nga World Taekwondo Online POMSE Open Challenge 3 nga ginhiwat nila September 26 to Oktubre 31. Nanguna si Angela Gao nga amo ang nakakuha sang gold medal sa under 30 division sang open individual category. Nagapangaduha naman si June Ninobla sa under 60 division sang men's national team individual category. Ikaduha ka naman nakuha ni Justin Kobe Macario sa over 17 division sang men's national team freestyle category. Sa ikaduha man nga lugar ang mag-utod nga si Vincent Gabriel Rodriguez kag Paul Anthony Rodriguez sa sibling division sang family pair category. Balita Espesyal! Action Boy, good morning mga ka-aksyon! Yes, Kag, good morning. happy Wednesday! Happy Wednesday! Pero Yes. Action Doors, dali lang kita. Ate, sige, sure. Sa ang atong amigo, Mr. Jonathan Granada is again... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran.
kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name ng amat-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo din ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news bla because we want to give. Sige, Action Boy. So, sa ato yung balita special, nga gaon, talagang sige, kadali lang. go. Anyway, thank you galing kay Miss Rona, Rida Travas, ang bayi-bayi, nga ginpadalaya kagapon. Thank you so much. Tilawan ko pa karon. Sige. So, sa ato yung balita special, Action Boy, ariyo ang mga, ano ang hindi dapat, kag dapat mahimuon sa imong gutang. Of all topics, yung gutang dyan. Uy, syempre, ano taniya, dapat, ano tani ang taran yung mga tupiko. Ang tawa ng laki damo pag ini. Sige. So, ang una, Black Action Boy, sa mga nag-experience, may gutang ka sa bang? Wala. Wala. They're very good. Kaya usually, Action Boy, Yung gutang mo nang gagakrak ang imo nga daw, TL? Oo.
Muna siya. Ang sa tikod. Sa tikod. Okay lang man na yung lanag, you know? Alay na iya. Kaluod na iya. Kaluod. Ang gutang din di niya, okay hindi lang siya na mayuluod. At Kung nga, hindi lag ko ang crack. So, ang gutang niya okay lang na iya. So, ay, hindi, joke. Kay kapdi sinaya. Kay na-experience ko na Action Boy. Kung kape pa na kung basa permitil mo. Hindi, ang akon niya, once, taman bla kainit ang panahon, tapos ang akon, bala chinelas, gutok sa akon. Kami mga chinelas, nga doon gapagutang siya, doon ka na-notice ko lang. Okay. So, kung medyo maglapaw, da akong tiil, sige nasukso ko, amo na doon start nga mag-crack ang akon nga, pero subong wala ko. Tikod. Oo, pero subong wala ko gutang. Check mo, gusto mo. Tanaw ta ka na. So, amo na siya Action Boy. Ang pwede mo nga himuon, mag-slice ka sang lemon, bala Action Boy. Tapos, ibutang mo doon siya sa imo nga tikod. Or kung di ang gutang, wala namang guriban pa nga gutang. Hindi pa na iban yung gutang. Yaw, gutang sa siko. Kaya ang iban actually, sa tama, nakadamo. Galabot actually sa front, sa ilang nga tiil, di ba lo? Natama na bala. Pati ang dri na sa tubangan, doon na over. I-check mo lang kayo, kasi matubuhan ang gutang sa buli. Yan. Mag-crack ang buli mo, doon kalaway. So, amo na Action Hoy, ibutangan mo siya sang ang sa tikod mo, butangan mo siya sang lemon. Tapos i-bandage mo hindi pwede kalamansi lang. Hindi kay kagamay. Lemon lang, lemon. Budget lang 35 mo na lang isa ka sa bilog. isa ka bilog nga dako. So depende na kung tig lemon or kung pigaw ang lemon. Kaya kung pigaw ang lemon mahal. Kung tig lemon makakuha ka lang taga 15 pesos. 20. Meron tag 15 pesos ang kada isa. Okay, so mo na mo siya dayon, iputos mo siya sang bandage Action Boy. Tapos i-stay mo siya for the whole night. Then pagka morning, kasi siguro duga kupos. Oo. Duga konsa, duga kupos ang imo nga amo nagahumok. Oo, so na magluwas dira kung tail mo hindi magkupos basta magkupos. Hindi, delikado na yan. So magluwas dira Action Boy, kung wala ka bilemon kay medyo mahal, tilanggaw ka lang anay tapos sibuyas bala. Iyan mo bada ang sibuyas nga slice mo, medyo barato ang sibuyas mo. Iya mo muna sa langgaw, then iya mo muna stay mo man siya sa imo nga sa imo nga okay. tikod. Gisahon mo siya gali. Ay hindi mo ginamang gisaw, paksyon mo sa akin langgaw. Langgaw kaga sibuyas. Ano mo ginisa ka gutang? Yok. Kala isang ginisa nga gutang. Nano mo na yaman. So, pero Action Boy, make sure mo gidanay nga nga basi bala allergy ka sa mo na hindi tadan lain tadan skin types yan mo. So basi allergy ka sa bumbay bing ibutang simutiil na naman na siya. Hindi lang ko magbutang na nya allergy ko sa bumbay. Okay, so hindi kay allergy sa gutang. So, magluwas in Action Boy, pwede ka man kabakal kung medyo may budget ka pagid. Sang cream, may aran actually sa mga butika. Kag may instruction na kung paano mo siya butang sa gutang. Ibutang sa mga gutang. So, ang next naman Action Boy, ang hindi dapat nga himuon. Sorry. Una, Action Boy, hindi mo siya dapat pagkuskuson sang papel diliha. Kaya maran ka ba kuskusabla sang papel diliha kay manipis na siya. Ay, magdadong kinakuskus nila sa simento. Ang inain gutang lang. Oo, no. Doon ka feeling ko guro. Kung hindi guro damo ang imo nga gutang, kag medyo gamay mo lang ang crack, pwede guro. Pero kung maglag ko, doon ka sakit na siguro. Kinakuskus sa simento, I don't know. Oo. Kay amo nagakakakas, no. Pero amo na, hindi mo pagamitan sa papel dilia. Kaya ang papel dilia, pang kaldero lang na yan. Or pang iban, padabala nga, gamit sila para mag-shine. Papel dilia, kahoy na yan. Sa kahoy? Sa kahoy. Meron man sa kaldero. Parang itom lang ang kaldero. Magaputi. Ay na, papel dilia. I-try mo. Itom nyo ito lang ang kaldero. Ipapel dilia mo. Magpuli ka mo na assignment mo, ha? Magpuli ka to sa inyo. Hindi ka na yun mag-Netflix. Tinami mo na sa itom nga buli. Pwede! Sa itom. Paputi ang aning kaldero. Hindi kay ginabawalan. Gani sa gutang. Ganito sa buli mo pa yan. Mas nipis ang panit. Buli. Gini ang reaction mo. Kaya naman nga mo ito kay itom sa ilo. Kalaing, guro, no? Kung medyo damol, nagurang gutang sa siko. May gutang sa siko. Anong tawag siya na yan? Ringworm na yan. Ringworm na yan. Gurungin mo yan. Kung nagadagang tipulon nga daw katol. Hindi man siya. Hindi Meron ka nga daw pwede mo siya upak.
So, last action boy, hindi magamit sang nail cutter. Di mara ibang gina, mapalit-palit Oo. So, man na mga ka-aksyon na, likawan ta na, kaya si White kabalo kung ano ang mangin epekto sa ato niya. Gutang. Yes. Sing Gotang. Sige. Good morning dira kay Richard Deriquito. Ihada ko kay Clinang mustag na. Oy, good morning, Okay na ni siya. Way na sa ga kwan sa imo, way na sa ga panalambiton. Ambot siya na. Kaya naghipos man siya. Naghipos na siya. Naghipos na siya na. Sige. Good morning dira sa imo yada. Kag siling ni hada ko Maria Murayama nya kadto lang mo action boy ang balantos mama charge lang sa akon. Wow, kalain. Kalain nahuya man ta sinaman. Kaya kagawad Reggie Obando, good morning dira sa Bagos City, no? Di ba may greet ka to? Nga ginapag-greet ni Caitlyn? Pag-greet siya. Good morning dira gali kay amigo ta Vincent Ferrer. Morning dira, no? Sa Domingo, gra makita na pa kami ni Vice Gov. At i-regards mo si Caitlyn. Investigate ko pa ini. I-investigate mo isang madalong, may investigasyon, okay? Sige. Good. Kaya pares la apelyido, no? Ni Vice Gov? Pares lamang kuton mo kung related sila. Hinablos yan no? Hinablos. Investigate ko pa niya. Sige. Investigate mo. Sige. Good. Nami ang mag-investigate. Sige. Salamat sa inyo po sa aton. Standby kita sa Aksyon Hotline. Kaupo na kay Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo daringan news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kay Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!